classes. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabahin sang Western Visayas. Karong adlaw Lunes, Disyembre 21, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatuno. Aksyon, Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Good morning na sa aton nga mga naga-monitor sa Facebook Live, no? Sa Aksyon Radio Bacolod, kag sakay Rodelyn Alvarez Bayabado, good morning. Ma-Earl, of course, si RR Montua Rehinio, ari na, good morning. Grabe ang tugnaw diri sa Alangilan daw, ari ko London. Baw? Nakapa-London ka na RR? Basta nakapa-London na ni siya. Nga ma-compare niya na ang weather dira sa Kwan, sa Alangilan. Sige, I'm officially back, siling ni RR. Nante. Ay, I'm officially back ba siling sa to sa London? Sige. Kay Thinek Goksab Morales, good morning sa imo. Glenn Gatungay, watching live sa Kalumpang, Bocana, Ilog. Kay Jane Baile, good morning Jane. Sa kay Teresa Lilaha Kayaw, good morning man. Sa kay Omigota Arman Toga, alasaga monitor sa Aksyon Doors, no? Good morning, Sir Arman. Nakapaskuhan niya na ka, wala pa? Wala pa man. Uy, kapaskuhan na niya si Omigota Arman. Di ba si Way Guro kalabot? Wala pa lambot. Katultol mo na di sa imo. Katultul. Sige. Irene Mangilan, Marquez Mangilan, good morning man. Si Thinek gali niyo, takuan siya sa Bangga Totong dira sa may Barangay Felisa. Lapit sa ilan ni Aksyon Ani, no? Siya din si Aksyon Sa Felisa, kabay sa Aksyon An. Taga Felisa na sa gali, no? Abi ko, ano taga Mansilingan na siya? Hindi, may balay lang sila, balo kasi Aksyon An. May daman sila property. Damo sila balay. May balay pagkat sila sa Mansilingan. Sa Mansilingan. Sige. Sa din ka to, Aksyon Boy? Dala ko kay Concepcion Rodriguez. Morning man sa imo. Okay. Annie Raffles, good morning. Happy Monday sa matugnaw nga morning diri sa Okinawa, Japan. Ohio gozaimasu. Yeah. Kay Judy Dunn. May agad sa inyo, Aksyon Boy, kay Aksyon Dorel, and Merry Christmas. Merry Christmas, ma. Merry Christmas Vice, sa no? Judy sa Austin, Texas. Yes. Kay Mary Ann Lepalam, good morning, Aksyon Radio, have a nice day. Kag sa ila ni Donna, Hannah, Ram, kag Mikay, good morning. Kelly Jelly, happy Monday sa inyo nga duha. Merry Christmas, stay safe everyone. Greet ko lang ang iyakono pamilya sa Barangay Pandanon, DSB, kag kay Mr. Beboy Villasor sang CMO Sectoral. Watch lang ko di sa US. Okay, may na daw pagpamati, ma'am. Yes. RR Montua o Action Boys ang 2013. Pinaka London giman sa gali. London, That's yes. why nga ma-compare niya ang weather sa London kag sa Alangilan. Perfect. Kay Lani Mitopa, good morning. Si Action Boy, go. Sa kay Vicente Similiano, may agaman, monitoring sa aga monitor man. Palangga na mo station, tamyaw lang Michael Mahinay. Sige. Rosario Amante from Barangay 2, Bacolod City. Kay Christine, ask ko lang kung makakadto di sa Bacolod ang Tagalakarlota na wala quarantine or iban pa na hassle sa December 24. Ano mga hassle na tawagin naman? Kaya makabalik man sila sa Osla Carlota. Ay, problema magagaling ka lang Carlota, pa Bacolod ka, may problema. Ang may moratorium lang beginning today, ang mga LSI, Buslingon, mga locally stranded individuals, nga halin sa iban nga Manila, Cebu, kaya sa within the province, why tadi problema pa ya sa sulod gagwa diri sa siyudad sa Bacolod, okay? Sige, stand by aray sa aton mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:09. Detalye na sa mga balita lokal.
Ginkilala ang siyudad sa Bacolod bilang most competitive city sa Visayas karon nga 2020. Ini ang ginanunsyo ni Bacolod City Mayor Evilio Dia base man sa datos ng pagwa sang National Competitiveness Council sa bulig sa United States Agency for International Development sa 2020 Cities and Municipalities Competitiveness Index, ang annual ranking sa mga siyudad kag banwa sa bilog nga Pilipinas. Ginbasihan sa ranking amo ang economic dynamism, government efficiency, infrastructure kag resiliency. Ang top 20 most competitive cities ang ipangunahan sang Manila, Davao kag Pasay, samtang Bacolod amo ika-11 nga mas mataas sa Iloilo nga yara sa ika-12 kag Cebu nga yara sa ika-13. Suspendido sa Disyembre 24 kag 31 ang curfew hours sa ginapatuman sa siyudad sang Bacolod. Sa Executive Order No. 82 ni Bacolod City Mayor Evilio Dia, tuyo sang suspensyon ang gunatagan ligwang pag-obserbar sang Pinoy sa tradisyonal ang ginahimo kapag celebrar sang Pasko kag bagong tuig. Sa dibaluan nga ang siyudad sang Bacolod mayara sang las 11 tubtub las 4 ang curfew hours, apang ginpalipot tubtub las 3 ang kagahon sa paghatag manligwa sa simbang gabi ng napatuman sang simbahan katolika sa sulod sang siyam ka adlaw antes ang adlaw sang Pasko. Isa naman ang patay kag apat ang pilason bangod sa paglabo, pagbuno kag pagpangluthang sa Hacienda Ginsangan, Barangay E. Lopez, Ciudad San Silay, mga las 12 takna kagahon Disyembre 20. Ang napatay ang ikilala kay Fernando Marcelino, 36 anyos, kay pilason man ang kaupod sininga si Jomar Canarias, kag Ryan Area, tanan residente sang Barangay E. Lopez sa siyudad sa Silay. Ang mga suspetsado naman ang mga pangayaw nga masakada, kaging kilala sa ilananday Warren Delicana, 33 anyos, kag Edmond Moratas, 33 anyos. Sunod kay Police Major Rolly Pondevilla, gikan sa Bilasyunan, sanday Marcelino, Canarias, kag Area, sa ginaligar ginbanggaan ang Delicana kag Moratas nga yara sa impluensya sa makahulubog nga limnon. Duha pa ni Pondevilla, posible sinuya ay arason kung nga nag-away ang ining grupo. Si Marcelino nakaangkon sa Mburo, kag labo sa nagkalaylay nga parte sa Sinalawas, naging tunaan sa kamatayon, samtang Santay Canarias kag Area, may pilas naman tugas ang pagpanglutang. Si Delicana kag Morales ang preso karon sa custodial facility sa Silay City, PNP. Patay ang isa ka 52 anyos nga lalaki matapos ginluthang sa duha ka riding in tandem suspects las 2:35 sang kagahon Disyembre 20 sa Banga 13 Barangay 4, siyudad sang Himamaylan. Ang biktima amo si Ricky Morales, tricycle driver, kag residente sang Bahay Kalinga, Barangay 3 sa amuman nga siyudad. Sila siya nga pagpangusisa sang kapulisan, samtang nagasakay sa tricycle si Morales. Gulpi na lang siya nga ginluthang sang duha ka nagaangkas sa motorsiklo sang makapila ka beses nga amo ang gintunaan sang iya kamatayon. Dugang pa base sa mga saksi ang apat ka mga persona ang nakasuksok sang bonnet. Sa karon padanang investigasyon sang kapulisan. Patay naman ang isa ka 79 anyos nga lalaki matapos ginlabo sang duha ka mga suspetsado mga alas 9:50 ang takna sang gabi sa Sitio Eskwela, Barangay San Agustin, Banwa sang Isabela. Ang biktima aging kilala kay Rodolfo Galay, kag residente sang nasambit nga lugar. Suno kay Isabela Chief of Police Captain Joseph Partidas, ginsulod si Galay sila puloy-an kag ginlabo gamit ng espading. Igo sa naglaylay nga parte sa Siningalawa sang intunaan sa kamatayon. Duha man ni Partidas, naga-isahanon lang siya puloy-an si Galay kag pagpanguma ang iya sininga palangabuyan. Suno kay Partidas, hindi pa nila palayag ang motibo sa nagluntad nga krimen para man sa seguridad sang pamilya ni Galay. Arestado ang isa ka 65 anyos nga lalaki matapos nakuhaan sa armas luthang sa checkpoint nga ginpamtang sa barangay Talagakay, Banwa sang Hinubaan. Ang nadakparang ginkilala kay Marlon Aligen, residente sa Purok Size, Barangay 1 sa mga Banwa. Sinesyal ng investigasyon sa kapulisan, si Aligen ang nagasakay sa tricycle kag nakita sang pulis nga may nasukbit niya pusil sa iya hawak. Nakuha kay Aligen ang isa ka revolver nga loaded sang 5 ka bala kag caliber 9mm. Wala sang dokumento nga napakita si Aligen, rason nga preso karon sa custodial facility sang Himamaylan PNP kag nagapatubang sang kaso nga illegal nga paghupot sang armas luthang. Nadak pa naman ang isa kinaligar drug pusher sa bypass operation sang las 12:15 ang tagna kahapon nga adlaw kung sa Sabado nga adlaw sa Purok Maninihon, Barangay Panukoy, Siyudad sa Bacolod. Ang suspect ginkilala kay Roberto Tingting, 37 anyos, residente sa mga lugar. Sunod kay Police Station 4 Commander Major Charles Sever, si Tingting naaktuhan sa operatiba nga nagbaligya sa illegal nga droga.
Nakuha sa iya ang 3 ka sachet sa ginasuspetsuhan shabu. Ginabulumantan ang bugat sa 1.5 gramos ng may street value nga 10,200 pesos. Si Tingting ang preso karon sa custodial facility sa Police Station 4. Sa katapusan nga balita lokal, tala nang ipasaka subong adlaw Lunes ang kaso nga pagbaliga kag paghupot sa ilegal nga droga sa idalom sa Republic Act 9165 bato kay Bernel Diwara, 44 anyos. Matapos iniyang nadakpan sa bypass operations ang Police Station 7 sa Baday Sky, Barangay Vista Alegre, Ciudad Sang Bacolod. Sunod kay Police Station 7 Commander Lieutenant Condrado Espino Jr., si Diwara ang ginakabig ng street level individual sa ilang estasyon. Na-recover sa suspect ang 8 gramos ang ginasuspetsuhan shabu nga may market value nga 54,000 pesos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:15. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Radio Natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa, ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte. Good morning na sa kay Villafuerte Limited. Alin kay Nonoy Villafuerte sa London. Nagalisa sa London si Nonoy Villafuerte. Good morning din sa imo. Kag keep safe, no? Sa kay Dairine May Cloud Gabang. Good morning man. Kag Merry Christmas sa imo. Sa kay migo naton Ricky Malala. Good morning Rick. Sa kay Mary Ann Lepalam, sa family Nope, kuno sa Murcia, family sa Santa Maria sa Ciudad Sang Bago. Good morning. Sa kay amigo naton Ronnie Vega, good morning man. Junko Rose Lumanog Seva from VJA Homes Mandalagan. Eljon Dumit-ig, good morning. Arwin Secoral, Mary Ann Lepalam of course, kag kay Maureen Mahinay Pranesa. Good morning man. Sa kay Flora May Bakuli Mirasol,
Tamyaw mo naton. Sige, Action Doors, kita mo? Follow mo, hindi? Good morning, Action Boy, kay Ma'am Rona Rihida Trava. Dahil sa may Yes. Valladolid, nag-aupod siya sa aton sa bunga aga. And kay, sino tagay last? Si Flora May Baculi Mirasol. Flora May Baculi Mirasol. Hindi ko siya makita. Yan sa kay Wait, ano, nakita. kay Yolanda Alcayaga Galiagar, Madeline Monidera, from Monteverde Mansion, Green Hills, San Juan, Metro Manila. Okay? RR Montua, Pro Action Doors, tugnaw man bala sa Bulod, Bunton, kag Kunalom, kag sa Bambi Falls sa Binalbagan. Ay, okay. Okay. Yes, ang sa may tugnaw, gino na to sa nabukid lang parts ng Karabalan, Action Boy. Yes. Kay Giovanni Duhino, good morning. Naga-monitor siya dra sa may Banago Port. Chinzay Gaitan, good morning sa may Pasig City siya. Mary Ann Lipalam, good morning. Puro Kabakawan, Villamonte, kay Daryl Kuno kag Ruby Tulbo, good morning. Ma'am Vanessa Mayo, good afternoon to you. Watching while traveling naman. Wow, sana all. Travel lang si Ma'am Van. God bless. Soon mapaturok na ako sa vaccine. Nag-abot na. Pag nag-abot na. Pero, maning nakabutang. Vaccine per, nag-abot na. Pag niguro na. Pag nag-abot na. Kay Alex Montesa, mayong aga man. Have a blessed Monday sa mga tagpalamati kag sa akon. Ay, pwerte. Ay, pwerte. Vistar Dance. Mayo kay waya malimtan niya kagulingon. Yes, ang mga pinaka-importante sa tanan, do not forget yourself. Chart. Kaya Vistar Dance, good morning Action Boy, kag Action Dorel, tamyaw ko lang, Cheza Vistar, sang Barangay Puok, Hinubaan. Dayna, Malabago, Magbato, Malabago, good morning, saya ko no mama nga si Nora, kag sa Barangay Lokotan. Dili kay Lokotan, la Carlota? Di Hindi na sa Lokotan ah. Ronnie S. Villanueva, good morning, Migo Boy, o Migo mo ni Guro Action Boy. Oo, amigo kami na. Sa mga taga, HMOM, Medical Specialty HMOM. Center. Medical Specialty Center, Talisay City. Good morning. Siya ko no asawa kag sa bata niya. Nga si Bless. Nga si Bless. Merry Christmas. Amo na ba si Bless? Bless ang nga sa bata ya. Okay. Felinora Oliveros, good morning. Si Alex Monteza, patamyaw ko na lang, Papa. Kalain sa Papa. Ang abyanta nga pirmi nag-monitor, Guillermo Gimo. Oh, doon ka nakabati na ko na siya ngala na. Darito? Clarito, madamo gid nga yuhom-yuhom. Wilma Cabarles, good morning. Tita ko, Jenlyn Macabane, araman siya. Cory Vidaja, dra sa may Kuwait. Kay Armando Cabiles, good morning. Bro, good morning. Kag Merry Christmas sa inyo tanan. Yes, Merry Christmas. Di na nisumong si, si Sir Cabiles man. Kaya guro sa Canada eh. Kaya iya wallpaper do ka, wallpaper. Iya profile picture do flags ng Canada ang sa likod. Di Okay. kita ni sako niya, not sure Jesseline. Kita ko ng red Diba? na, kada cloverleaf. Canada na, di ba? Canada, Jesseline Andrada Tiangson, good morning. Siya kay Chic. Sean, Defensor. Hi, Action Boy, kag Dor. Watching live kami permi sa Manapla. Gordon family, kag Defensor family, salamat gid. Uy, basi pa rin, tinin ni Gordon Action Anay. Defensor. Sila guro ni, June. Sila ni. June Defensor. Banab na ni Miriam. Tiyo, basi siguro. Mga Tiyo, parintiyan. yun ang bala mo? Tiyo ni Ann. Si June. Defensor. Pero si June, Defensor, wala ka blong hinablo siya sa Action Anay. Charot. Diba? Kay Sir Philip Alonsaga, Action Boy, araman siya nag-upod sa ato. Good morning, Phil Alonsagay, dira sa Japan. Kagay Ma'am Eleanor Fukuda, maing agaman dira sa imo. Ayo gozaimasu. Yes. Rose Winner sa Germany. Panamiyong tani bala si sige. Roberto Juan Bolgallo sa Las Vegas, Nevada. Yes. Susan Jaime Allen sa Houston, Texas. Sino pa? Si Judy Dan kay naman sa Austin siya, Texas. Ang mga si Tito Edwin Pantaras. Yes, good morning, Maria ma'am. Eileen Grace, good morning. Sige, standby sa mga balita nasyonal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19.
Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas... Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:24. Detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ginapapreparar ni Quezon City Representative Alfred Vargas ang Department of Social Welfare and Development sang listahan sa mga individual nga iprioridad sa COVID-19 immunization programs ang gobyerno. Sunod kay Vargas, dako ang papel sa TSWD kay mga volunteers na nasambit nga programa, rason nga samtang temprano pa, kinahanglan nga nahimo na ang listahan. Duwa pa ni Vargas nga ang bulig sa kada local government unit, importante man para marasig nga ma-identify ang mga ngalan sa hatagan sang prioridad sa vaccination. Giningganyo ni Vice President Lenny Robredo ang parehong mga opisyal sa gobyerno nga tutukan na lamang ang vaccine supply sa baylo nga magtudloanay sa wala madayon nga kasugtanan sa Pfizer. Suno kay Robredo, hindi na niya gusto nga magbasol sa kay sino pa, bukod wala man siya nakahibalo sa bilong istorya. Una nga nagwa ang issue nga hindi madayon ang pag-abot kon tani sang 10 milyones nga doses sang Pfizer vaccines sa Enero matapos nga napaslawan ang isa ka opisyal nga aktuhan ang kasugtanan. Samtang ginapangayuan ni Assistant Minority Leader kag ACT Teachers Representative Franz Castro ang Department of Education sang maatag nga pulisa kag guidelines para sa pilot implementation sang limited face-to-face classes umpisa Enero 2021 sa mga low COVID risk areas. Suno kay Castro, importante nga preparahan ang pagbalik sa face-to-face classes para malikawan naman ang COVID-19 outbreak. Bangod voluntaryo naman sa estudyante kag ginikanan ang pagbalik sa face-to-face classes. Ginpahig ni Castro kinahanglan klaruhon kung ini ang maging voluntaryo naman para sa mga manunudlo kag school personnel. Kadungan sa nanawagan ng kongresista sa gilayon nga pag-aproba sa igin file nga House Bill 227 nga nag-regulate sa class size bisan wala sang COVID-19 pandemic. Para kay Castro, importante ang papel sa standard class size para masiguro ang access sa mga estudyante sa dekalidad nga edukasyon. Nadugangan sang 8,080 ang recovery sa COVID-19 sa Pilipinas nga nagdala sa kabilugan nga 429,134. Ang Pilipinas ang may 1,754 kabagong nga kaso nga nagdala sa kabilugan nga 459,739. Sa report sa Department of Health ng Quezon City, ang mga nanguna sa may mataas nga bagong nga kaso nga may 163, ginasundan sang Rizal nga may 104, Benguet kag Laguna nga may 83, kag Bulacan nga may 61. Samtang 36 ang bagong nga napatay nga nagdala sa kabilugan nga 8,947. Ginpahayag naman ni Vice President Lenny Robredo nga dapat sa pagin konsiderar sa gobyerno ang face-to-face classes sa mga estudyante nga manubo ang COVID-19 transmission. Ini ang reaksyon sa Vice Presidente matapos ginaprubahan ang pilot study sa physical nga klase sa mga pampubliko nga eskwelahan sa masunod nga tuig. Madumduman makapila ka beses nga ginaduso ni Robredo ang limited face-to-face classes apan makapila ka beses man nga wala ginupdan sang gobyerno. Aminado naman si Philippine Ambassador to the US Jose Manuel Romualdez nga mahimo isa man siya sa balasulon angot sa delay nga delivery sang COVID-19 vaccine sang Pfizer bangod sa kapaslawan nga makapasa sa requirement o kung gina-require nga confidentiality disclosure agreement o kung CDA sa gintalanang oras. Sulo kay Romualdez sa sala bangod wala niya gilayon, ginpahibalo si Health Secretary Francisco Duque III nga ipasa ang CDA. Una ginpahayag ni Senator Panfilo Lacson nga ang kapaslawan ni Duque nga magpasa sa CDA ang nagpa-delay sa delivery sang vaccines gikan sa Pfizer nga natalana kuntane sa Enero 2021. Magapagigangot naman ang Department of Trade and Industries sa National Bureau of Investigation kag PNP Cybercrime Group para matakpan ang ginatawag nga mga prankster online. Estilo sa mga ini ang pag-order online sa nagkalain-lain nga food kag items application gamit ang personal identity sa mga inosente nga mga sibilyan. Sunod kay Trade Secretary Ramon Lopez, nagpagawa na siya sang mando sa DTI Consumer Protection Group para usisaon kag imbestigahan ang nasambit nga mga kaso.
Kag sa katapusan nga balita nasyonal, naglabot sa 1.34 milyones pesos sang tanom nga marijuana kag seedlings. Sini ang ginguba kasunod sa operasyon sa Philippine National Police ug PNP sa tatlo ka farm sa Benguet. Base sa report gikan kay Cordillera Regional Director, Police Brigadier General Arwin Pagkalinawan, ginpahayag ni PNP Chief General Sinas nga 6,700 katanom nga marijuana kag 3,250 ka seedlings sini ang ginguba. Ang mga farm nga gin-operate na hamtang sa Barangay Badayo, Kibungan, Benguet, Sitio Bulisay kag Sitio Wasan, tanan sa Kayapa, Bakon, Benguet. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:29. Good morning, anay kay Maria Fe Maravilla, kay Lilian Bermudez dara sa Melbourne, Australia. Sa kay Teresa Linda Hakayaw, Lily King, good morning man. Inyong ipamatian na aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa aton dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo news team. Aksyon, Dorel, Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.